shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa,
pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mga apit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1 PVI-12314.
are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Isa naman kamayong adlaw, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Sugudan nato ng ining bagong adlaw nga may dako nga pagsalig sa pagigugma sang aton makaako. Karon nga adlaw aton ginasaulog ang handumana ni Santa Teresa Benita de la Cruz, Birhen kag Martir. Magkalipay kag maghinugyaw kita, kay ang Ginoo sang tanan naghigugma sining Birhen nga santos kag mahimayaon. Mga muyo kita. O Diyos ang amon mga katigulangan, imo gintoy-tuyan si Santa Teresa Benita, Martir, sa pagkilala sang imo anak nga nalansang sa krus,
kag sa pag-ilog sa iya bisan patubtob sa kamatayon. Itugot nga paagi sa iya pagampo ang tanan makakilala kay Kristo nga manluluwas, kag paagi sa iya makaagom sang walay katapusan nga himaya. Siya nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 1, tubtob 5, 10, 12, tubtob 14. Sadto nga tion, ang mga gintutunan nagpalapit kay Jesus kag nagpamangkot, sino balang labing dako sa ginharian sang langit. Gintawag ni Jesus ang isa ka jutay nga bata. Ginpatunga siya sa ila, kag iya ginsiling. Sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo, samtang wala kamo magbag-o, kag mangin kaangay sang magagmay nga mga bata, hindi kamo makasulod sa ginharian sang langit. Ang nagapaubos sa iya kaugalingon, subong sini nga bata, amo ang labing dako sa ginharian sang langit. Ang bisan sino nga nagabaton sa subong sini nga bata sa akon ngalan, nagabaton sa akon. Dili ninyo pagtamayon ang isa sining magagmay. Sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo, nga ang ila mga anghel sa langit, yara permi sa tubangan sang akon langit nun nga amay. Ano bala sa pamatyag ninyo? Kung ang tao may isa kagatos ka mga karnero, kag nagtalang ang isa sini, hindi bala bayaan niya ang 99 sa kabakuluran, agud pangitao na nagtalang nga karnero? Kung makita niya ini, sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo, malipay pa siya, tungod sining isa, sang sa 99 nga wala magtalang. Subong man, ang akon amay sa langit, wala maluyag nga madula ang bisan isa sining magagmay. Mga utod kagabian, para sa aton pagpamalandong, kita pagaupdan ni Sister Josel Acostoy, sang Sisters of the Rural Mission, Order of Saint Benedict. Mamati kita sa iya pagpaambit sang iya reflection na hanungod sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Sister Josel. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa mga utod ko kag Ginoong Hesu Kristo. Magmangin kaangay kamo sa mga magagmay nga mga kabataan, agud maangkon ninyo ang kabuhi nga wala sing katapusan didto sa langit. Ang aton ebanghelyo subong nga adlaw, ginkuha sa ebanghelyo suno kay San Mateo. Ang aton Ginoo nagasaysay kung paano naton maangkon ang kabuhi nga wala sing katapusan didto sa langit. Iya ginhatag bilang ehemplo ang mga magagmay nga mga kabataan. Ayhan, makapamangkot kita. Ano ang luyag sang Dios para sa akon, agud makita ko ang akon kaugalingon sa sini nga mga kabataan. Ano ining mga panimuot nga yara sa mga kabataan, nga luyag sang Ginoo nga manginyara man sa akon. Madamo nga mga palamangkutanon ang nagasulod sa aton mga panghuna-huna. Kita tanan naka-eksperyensya kung paano mangin bata. Bata nga nagasalig sa aton mga ginikanan. Hindi kita makahimo sang luyag kung wala si nanay kag si tatay. Hindi bala? Hindi naton maangkon ang gusto ta kung wala sila. Bilang bata, permi kita nagasalig sa aton mga ginikanan. We always rely our needs to our parents. Hindi kita mabuhi kung wala ang aton mga ginikanan. Amo ini ang luyag sang Dios para sa aton tanan. Nga kita man magsalig kag magdangop sa iya, nga kita man nagakinahanglan sang iya presensya. Nga kun wala ang aton Ginoo, wala kita sing may mahimo. Dapat magtubo sa aton ang bertod nga may mapainubuson nga tagipusoon. Nga kita nagakinahanglan sang iya paggiya kag pagtoy-toy sa aton kabuhi. Ang aton Ginoo nakahibalo kung sa diin kita mahuyang. Siya nakakilala nga hindi kita takos sang iya ginharian
tungod sang aton pagkamakasasala. Pero bukas kag handa siya sa pagbaton liwat sa aton nga wala nagatan-aw sang aton mga sala, kundi nagakalipay nga magabalik kita sa iya. Daw ano ang kalipay nga nabatyagan sang aton Ginoo nga kita magabalik sa sabak niya. Aton dumdumon nga ang Dios mahigugmaon, nagakabalaka, kag wala nagapabaya sa aton nga pagpanglakaton sa sining kalibutan. Pero kung kisa, hindi naton makita ang nawong sang aton Ginoo sa aton tagsa kakabuhi. Bangod, napunan kita sang bugal, kahisa, kaakig, kag dumot. Sa bagay nga nadulaan na kita sang paglaom sa aton kabuhi. Kag amat-amat nga nagapalayo kita sa aton Dios. Apang sang aton pagpalayo sa Dios, siya padayon nga nagapanghikot sa tagsa-tagsa naton ka mga tagipusoon, nga nagaagda, kag sa gihapo nagapalangga sa aton. Agod aton man maambit ining grasya, nga ginatan-ay sang Dios sa aton. Mga utod, pangayuon naton sa aton Ginoo, nga hatagan kita sang grasya, nga kaangay sining mga magagmay nga mga kabataan, nga mapainubuson, nagasalig, kag tagipusoon nga mahigugmaon. Wala kita sa ikasarang sa pag-atubang sining mga panghangkat sa aton, kung hindi naton upod si Kristo sa aton kabuhi. Mga utod, ang Dios wala nagapabaya sa aton mga kinahanglanon. Agod mangin takos kita sa pagsulod sa ginharian sa langit. Iya ginhatag ang tanan, bisan pa ang iya kabuhi, sa pagpakita nga labing dako kag importante kita sa iya. Kita ayhan makahimo man sining klase nga paghigugma kag paghalad sang aton kaugalingon sa iban kaangay ni Kristo. Bila mga anak sang Dios, kita man dapat makahibalo sa paghatag kag pagtamod sa mga panginahanglanon sang iban. Naton nga mga kauturan, bisan sa mga magagmay nga pagbulig kag pagpaambit sa iban. Ang aton ebanghelyo nagaagda sa aton nga magmangin kaangay sa mga bata sa ila kinaiya nga pagka mapainubuson sa mga panahon nga kita madula sa luyo sang aton Ginoo, bangod sang aton pagsupak sa iya kinabubuton. Madamo gid nga salamat Sister Josel sa paggiya sa amon diri sa buhi nga pulong sang Dios. Kabay nga makaupod ka namon liwat sa madason nga simana. God bless you and all the best in your ministry. Sa mga gusto makig-angot sa mga madres ang Sisters of the Rural Mission Order of St. Benedict, pwede ka mo makig-angot sa ila sa sining address. 171 Kamingawan, Barangay Estefania, Bacolod City. O kung makig-angot sa cellphone number 0906-4822-463. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines.
ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football